Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:57. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, senaryo gikita sa panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi, Friday. Action by mayong gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sang aton chimpo sining gabi. Biyernes, kita karon Nobyembre 12. Tuig 2021. Share line Japon. Ang kondisyon pang pungsod nun sa aton nga chimpo. Naga-apekto diri sa nasilangan nga bahin sang Northern Luzon, partikular sa Batanes, Cagayan. Ang ilangan na dulot nga kondisyon sang tiyempo may magalumon kalangitan, may mahinay o kung manipis lang mga pagulan. While ang nasidlangan sa Kabisayan, Caraga, West, Northern Mindanao, Davao Region, magalumon niya ang ilang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanago nga tugay ni sang ITCC kag ang Ilocos Region, Cordillera sa mga extreme northern Luzon panigyapon, ang iban nga bahin sa Cagayan Valley. May pagulugalom ang kalangitan asa nga magalumon ang kahawaan, may dalaman ini na ligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang mga pagulan ukon pag tulotaliti tuga ini sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran na lakip kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan nga may pagulugal o mga aton kahawaan na sa magalumon ang kalangitan, may naligwin man ini nga mga pagulan ukon pagpanaguop nga halin ini sa aton nga localized thunderstorms kag ari kita na paidalom sa mahinay asa sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang mahinay asa sa may kasarangan nga uyot sang hangin magahalin na amin na nasidlangan pakadto nasidlangan o kung northeast to west aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kagang kondisyon ng atong kadagatan nagapabilin sa gihapon nga kalmado ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang nga may takos ini 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Kag ang aton nga hunas alas 12 3 sini nga ugto 0.1 metro ang aton hunas. Ang taob karon magabalos alas 4:25 sini nga aga 1.3 metro ang kadalumon.
kag alas 5:38 sining hindi, alas 5:18 nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak naman siya alas 5:38 buwas sa aga, kag ari kita sa 25 hasta 31 degrees Celsius, 37 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Si Vulcan Kanlaon 11 kapag tayo aksyon bay. Aha. Hindi visible na takpan ang iyang guab sang aton nga galom. Gamay nga pag ginios-gios ang landmass sa iyang abaga. Kag may 355 toneladas ini siyang ginbugang asopre sang kagapon nga daw Nobyembre 11. So ang DOST works in collaboration Japon sa aton liwat nagapaabiso sa aton general public ag stakeholders hindi pa mapasakaan sa 4 kilometer permanent danger zone sa Vulcan Kanlaon. Kag ang katapusan ng mga earthquake information wa kita may nakita di 24-hour observation nga nagtayo sa aton occidental o oriental side sa aton isla sa Negros Action Bay. Okay. So mani lakad sa aton nga tiyempo kay Vulcan Kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. Aha. Salamat gid Sir Gan. Kaya lagapok ba daw ang akon nga sulod sang dulonggan ko do nagtabuay sa sulod sang utok ko. Kusog ko. Sige, kompleto nga detalye sa lakad sang panahon. Sa mga utod na nga nagapuyo, sigad sang baybay. Si Dalom Santay, kilid sang kasubaan kang kabakyasan. Alerto lang, 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3 na subong nga adlaw, Biyernes kita. Yari na sa Nobyembre 12, 2021. Aksyon Firing Line. Baon 43 dias na gid lamang ang nabilin no Paskwa na, samtang 50 dias ang nabilin. Magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton kabuhi amo ang 2022. Bukas na nga aton sa Facebook page mga ka-aksyon sa aksyonradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account. Ang aton sa nga text hotline among 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Firing Line. Ang aton sini pamangkot sa firing line subong nga gabi mga ka-aksyon. Ano? Bisan makalene ka dira o kapakyaw ikaw, makaping Lacson ka man, maka Bato de la Rosa or Isko Moreno ka man, maka Bongbong Marcos. Ang pamangkot ko ni subong sa inyo pananawan, ano gid-ayhan ang papilian or padalaganan ni Sara Duterte man, Vice Presidente o kon Presidente? Aksyon Firing Line. Daw hindi pagid subong mapaktan no? Daw hindi pagid mapaktan subong kun diin gid dapit ini siya, no? Galibog pang ulo sang mga katauhan, pero sila ti may idea na sila. Kun actually buwas nga adlaw bantayan kay amo ni ang may pagahimuon na nga tikang si Sara Duterte sa ining palaabuton iyang pagtapos o before pa naman matapos ang November 15 sining mga substitution sa aton sining nga mga luyag magpapili sa ano nga sa isang posisyon sa gobyerno para sa May 2022 nga eleksyon. Aksyon Firing Line. So pamangkot naton sa inyo ayhan pananawan dira ano Vice Presidente o kon Presidente. Abi kamo bi mangin ankurman man abi text kamo kay basahon ta karona. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob las no nuway ang tak na siring gabi makaksyon. Sit back and relax lang. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang nagali na gumba nga balita sa aton siring pagpangalagad? Sa balita lokal mga kaaksyon, ginbalikan naton ining pagpangluthang sang Philippine Army dito sa syudad sang Kabankalan. Tisulo dire sa 303rd Infantry Brigade Battalion o kon Brigade Commander
nga mo si Colonel Inocencio Pasaporte ginapaimbestigahan na subong ano gid bala ang natabo kag kon may kaso nga kriminal posible nga mga tubang man sang civil case ining nasambit nga pulis mga kaakson. Action firing line. O kon ining nasambit nga katapo sang Philippine Army sa diin patay diri ang 15 anyos kag pilason diring isa pa nga amo gidto ang iya sining nga ginluthang. Sa banwa sang hinubaan binalikan man naton ining ala misteryoso nga pagkadula sang 1.3 million pesos more or less nga kwarta sang Ilog Rural Bank Incorporated, no? Sa nasambit nga lugar sa diin nga ginsulod ini sang makawat nga wala man lang sang forcible entry o kon wala sang puwersa nga pagbukas sang nasambit iya nga bangko kundi sulhay nga nagpangkuha sang kwarta ang suspitsado. Action firing line. May tuyo pa nga sunugon sa mga suspitsado o kon suspitsado ang bangko matapos nga may nakitaan ang soko dito kag ang hinubaan PNP sang isa ka mosquito killer, no? Pagkatapos may ara sang palito sang posporo nga ginbugkusan kag may ara sang face towel mga kaksyon nga ginhuluman sang gasolina. Action firing line. O galing way gid nagkalayo no? Karon isa-isahon tari makaksyon ining nasambit nga kaso man dira sa hinubaan. Action firing line. Dire sa syudad sa Bacolod makaksyon ginmando na ni Police Colonel Martir Joseph Martir ang pagpatigayon sang mas mahugot pagid nga visibility patrol sang kapulisan agod protehiran ang aton sini nga mga call center agents sa pagpang-hold up mga kaksyon. Action firing line. In general na lang guro, ano ni karon consulter agent lang ni karon ang palanggaon ka pulis how about ang ibanda nga hindi mapasang hold up. Action firing line. Kag ang iban nga balita mga kaksyon sa lokal diri sa aton ginapatutukan man ining nasambit iyang pagpangkarnap sa motorsiklo diri sa syudad sa Bacolod do kadamo subong motorsiklo ga kaladula diya no. Action firing line. Na anong sitwasyon man no? Okay. Dali gid lang no. Action El Rey ang audio ko kuno mahinay sa kwan. Ipaki-check lang sige. La City 8 na. Action firing line. Kaga mga balita diri sa syudad sa Bacolod padayon ang vaccination program sa aton sining otoridad. Ang Barangay Stefania amo may pinakadamo nga nabakunahan man subong. Kabalo ka papisan-pisan ni sa mga barangay kapitanes mo. Action firing line. Oo, kag ang mga balita sa Kapitolyo Provincial, Gobernador Lacson na talana nga magsapol sa mga mayors, mga alkalde kag health officers angod sa pagpasanyog man sang pagbakuna, no? Negrense nga nabakunahan kontra COVID-19 yara pa lang sa 26% mga kakson. Action firing line. Kadyutay pa lang pero kay kadako man sang Negros Occidental mo. No, hindi man basta-bastang Negros Occidental kadamo man sang populasyon. May plus report ng patrol. Patrol may gabi. Action na Bryce sa Kabaymas Operation ang gingkasasang kapulisan sa Bacolod City Police Station number 5 sining gabi diri sa area sa Purok Kawayan, no? Purok Kawayan, Barangay 28 syudad sa Bacolod. Ang initial nga report diri babae ang nadakpan hubin pa mga 22 anyos pa lang ini nagaduso na sa illegal nga droga, no? According diri sa kapulisan do wala pa ko na tuigan nga nakabot lang na sa Manila nagpauli diri tapos do bag-o lang nagaduso-duso sang ginasuspetsuan siya mo di karon tigayon nga nadakpan sang station number 5 labot pa din sila sa area sang Barangay 28 Auction Bray. Ang nakita natin nga inventory niya dito sa kabulto buti mga 5 grams ini sang illegal nga droga and then mga grugagmay dili nga mga elongated plastic sachet sang ginasuspetsuan siya mo. Ang ginpalabot sa atong detalyos certain Sarina Villa 4, no, alias Inday Sabi, no, yan ay Ayo Inday Sabi Action Bray
ang nadakpan sa station ba 5 mong ginamagabi sila man nga bypass operation. Karon na base makakuha na to ko pwede paligid diri sa area kung makabot diri si Police Captain John Kismay Masangkay bago sa tumagakso diri sa gihapon sa ato nga pangalagad. Flash report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasunod sa action sa Bacolod Action Radio. Firing line. Action firing line. May bust operation, babay, bantayan dugang nga detalye mga kaksyon. Ang aton sini nga mga headliner sa balita lokal ginadulong gid sa aton sang Zanton Plus Herbal Di panahon na nga dula. Action Brian Warden. Action firing line. Ari man ang mga dalagko nga balita sa nasyonal ho kay ang pasahero party list mga kaksyon nagpagwa sang ila sining nga statement this today gid lamang nga kon pwede isuspender anay suportado nila ang pagsuspender sang fuel excise tax batok iya sa petrolyo. Action firing line. Ang palayag dire ni spokesperson lawyer Homer Alisong makaksyon o kon alusog nga tani ini pagabuhaton sa sulod gid lamang sa mga 3 man lang kabulan para at least mabulobalan silang ibalik man siya no kay balok ka ining aton sining tax nga ginakuha sa petrolyo ining mga VAT naton amo ni nagsuporta sa aton sining proyekto nga ginapatuman sa gobyerno sa Pilipinas kay kaisa tiya mo man ang ginakawatan nila Action firing line. Sunod dire sa kay abogado mga kaksyon nga si Alusog amiendahan lang tani anay ang Republic Act 1963 o kon ining natawag nga tax reform for acceleration and inclusion o kon train law nga ginpatigayon ini 2018 amo nang ila ginaayo subong Action firing line. sa 3 ka bulan na para balanse lang bala no ti lang tawon tani kay ini maayo man nga balita pero hindi dapat pagdulaon totally ining excise tax nga ini kay way natakaron ipakawat sa gobyerno ay pakawat sa gobyerno way natakaron gamiton para sa proyekto tax. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagat ti subong nga adlaw may ara iya sang change of command no kay ti si PNP Chief Juan Guillermo Eliazar nagpaalam na nagretiro na saya sini palangakuan bilang pulis gidya no hindi lang kay dira lang bilang PNP chief kundi nagbabay na bilang katapo sang kapulisan sa sulod sang malawig nga panahon. Action firing line. So ini siya ang ginbuslan mga kaaksyon ni Lieutenant General Leonardo Carlos no. So diri sa kay Carlos o kon si Carlos mga kaaksyon nag-graduate ini sa Philippine Military Academy kon PMA Maringal mga kaaksyon 1998 nga batch kag ini siya taga Lucena, Quezon province mga kaaksyon. Action firing line. Ini galing si Juan, ini si Carlos nangin anay spokesperson no ni former and today senador nga si Bato de la Rosa. Action firing line. Sang 2016 until January 2018. So suno diri sa kay Carlos kaina saya sining mensahe sa pag bato na sining pagbagapungko bilang pinuno sang PNP pagatutukan niya amogid ang insurhensya batok sa mga ginaligar grupo sang komunista. Action firing line. Sige siya himuon tani tanan-tanan humanda ang mga insurhensya giniyo before election dapat may ara gid sang may magkalahinabo against sining mga utod ta nga ginakabig terorista no ayan na reaksyon diri sang aton sining nga mga kauturan mga kaksyon nga yara sa hanay sang mga like for example NPA ito mga taga Mindanao da nga nanari-sari nga ngalan sang grupo mga Abu Sayyaf kang iban pa MILF ano pa nga mga grupo dira nga ginakabig terorista diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line.
Ang iban nga balita bakaksyon dito iya sa nasyonal si Arina, no, kay ang pamangkot ko kay na may connection na diri kay Madam Sara Duterte. Sa nambal ko na sa inyo buwas ngadlaw balantayan kon ano gid bala ang pag-filean ni Inday Sara Duterte. Kini siya nagpanumpa kagabi sa lakas CMD mga kaksyon nga political party national sa idalom ni Madam Gloria Macapagal Arroyo. May mga paino-ino gani subong nga si Madam Sara Duterte mapapili gidya presidente. Kabalo ka may ara sang duwa ka mga lakas CMD subong nga hindi kilala nga mga tao nga nagpapili presidente nga posible amo yadto ang iya sini nga pagabuslan. Kag si Madam Gloria Macapagal Arroyo, action an, i-correct lang ko, nag-file si OC, si Gloria Subong, representative sa Pampanga. Ano ni siya ganit? Daw, way ko kadbati, no? Pero may ara sang duha ka lakas si MD Subong, nga posible amo ning pagabuslan ni Inday Sara Duterte, kag subong man ni Arroyo, mga kaksyon. Kung nakadumdum ka mo nga si Presidente Rodrigo Duterte naghambal, mapapili man siya senador, sinuayhan pagabuslan niya. Hindi pwede ka file subong si OC kundi substitution. Mapapili senador si Presidente Rodrigo Duterte nga amay. Oo, tiang matabo sa mga paino-ino, siya once dumaog si Sara Duterte bilang presidente, mangin House Speaker, action anabi mo kung sino, si Madam Gloria Macapagal Arroyo, sino naman ang mangin Senate President? Ang amay nga si Presidente Rodrigo Duterte. Amo na subong ang puwerte nga balita nga nagakalap sa bugos nga Pilipinas. Puwerte, no? Tinguhaan gid nila nga magpapili presidente si Sara Duterte, no? Kag may ara kuno-kuno nga si Bongbong Marcos mahimo na lang vice-presidente. We don't know kung paano i-twist ini tanan-tanan kay may guidelines ang kumilik naton pero kabalo ko tanan nila ni natun-ana ni. Suliton ko lang, if dumaog si Sara Duterte, dapat daog man si Gloria Arroyo. Gini sila budlay man ni pirdihon si Arroyo mo. So once dumaog representative, dira sa lower house, siya ni amangin House Speaker. Kung dumaog si Tatay Digong, siya naman amangin Senate President. O imagine mo na kung ano nga power manipulation ang matabo sa pungsod Pilipinas. Puwerte, no? Ina mga advance, ina nga pananawan sa mga tao tanga sagad mag-ukay kon politika ang paghahambalan, no? Bibigro, tonight, subong nyo pala nabatian diri sa aton, aside from social media, nga mabasahan mo na ina, kag sa iban pa nga mga kakilala naton nga nag-communicate sa aton kag nagapulo pamangkot man. Ano subong ang status ni Juan ni Bongbong Marcos? Now, si Comelec mga kaksyon, nagpagwa na sang sumon. Ginpasumo na si Bongbong Marcos, hining iya sining gin-file iya nga petisyon to cancel sang iya sining COC ni Buena Fe. Suno, diri makaksyon sa Comelec, paghahatagan sang 5 kaadlaw si Bongbong Marcos nga makasabat 5 days nga makasabat sang iya sining sumon kag dira na makabaton sila sang sabat magapatigayon sila sang pre-conference ining mga taga-Comelec kag mahibal-an naton ang result sini. Suliton ta si Bongbong Marcos allegedly, no, suno sa petisyon, ini siya convicted sa Quezon City Regional Trial Court sa ginaligar tax evasion nga case bangod sa wala paghatag sang income tax return santong 1995. Pero ginpili ito nga fine, daw amo na nagkalahinabo, na-explicar taban to kagabi with attorney Jumax Ortiz mga kaksyon, kag sa kung mag-file ka sang COC, may ara na daw number 13, inabla mo kung di ko magsala, or number 13, or ano nga numero, dira, correct lang mi kung sala ako, may pamangkot na dira nga ikaw bala, isa ka kandidato ka, ikaw bala kaagi ka convict, kaagi ka ginfailan ka kaso, manimo-nimo na. Daw dito, no ang answer ni Marcos, ti ina a sort of pagbinutig na. Pero lantawon tani makaksyon kay kabalo kita ang mga abogado sini sa mga Marcoses, hindi basta-basta.
Oo, grabing mga abogado nila sini. Action firing line. Dira lang taan ni Asta, at least every night may update ka mo kung kumusta si Bongbong Marcos. Subong prangkang istorya, libog ning ulo ya. Action firing line. Kay amo na nita ni ang panahon, nga ti daw maayo na gid ang tikang sang ngalan niya. Imagine mo ha, sa social media, ambal sa iban, laban troll minions na da, no? May ara man nabasahan ko da nga mga lihitimo, gidya nga mga nagakomentar, puro BBM, aksyonan mo, no? Ang 40 down nga mga ages, puro Bongbong Marcos. Hambal ni Attorney Ortiz kagabi, almost 50% sang 65 million or 60 million voters sa Pilipinas, mga nagaedad 50 panaog nga wala maka-eksperyensya sa ginatawag nga dictatorship before, so daw gaupod gid sila kay Bongbong Marcos. Action firing line. Pero amo pa ni subong ang resulta ho, may ara pa sa mga sumon-sumon kag may ara pa sang ginatawag naton mga kaksyon nga kabudlayan sa part yan ni Marcos bangod sining petisyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita sa National Today, mabalik kita na sa COVID-19 kay subong nga adlaw, may ara sang 1,894 ang panibag-o nga kaso, nagnubo-nubo siya. So, matotal sa aktibo subong 28,105. Kag ang napatay na sa Pilipinas sining COVID-19, yara na sa 45,035 mga kakson. Action firing line. Diri sa aton sa Negros Occidental, may ara na gid lamang sa 19 nga bag-o nga kaso subong nga adlaw nga ginpagwa ang DOH, while ang Bacolod ara sang 25 mga kaksyon, double digits na lang naganubo, no? I am hoping later on next month or next day or next week nga maara na kita liwat sa mga 1, 2, 5 do amo na bla para makabalik-balik na kita sa normal. Pero hindi garantiya ha, hindi mangin kumpiyansa kita nga magpabaya kita. Gamit lang ka magyapon face mask o ka facial da. Action firing line. Social distancing kag iban pa nga protocol against COVID-19. Labi na gid ang pagbakuna. Action firing line. Speaking of bakuna mga kaksyon, suno diri kay Czar Carlito Galvez, Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga magaumpisa na sa pagpamakal ang Pilipinas sining 20 million doses ang bakuna para sa mga booster shots na naman on January. Action firing line. Subong ang Pilipinas may ara sang 197 million ka doses na sa bakuna. Iban diri bakal, ang iban diri gin-donate from COVAX mga kaksyon sa aton sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Kabalo ka ining bakuna, ang iya sining kalawigon sang pagtiner dira sa lawas sang tawo nga nabakunahan, 6 lang ka bulan. Sino to na bakunahan pag umpisa gid sang Marso? Isipan nyo be, ang 6 ka bulan basi tapos na kamuda. Action firing line. Pero amo na explanation sa mga eksperto no? Ang bakuna sa sulod gilamang sang 6 ka bulan. That's why nga mag-booster shots na naman kita para magdugang ang efficacy dira sang imo nga bakuna mga ka-aksyon. Action firing line. Speaking gihapon sang bakuna, no, kay kaina si Attorney Harry Roque makaksyon sa Malacañang. Ari may panibag-o naman nga statement ini, no? Halin ini kay Attorney Harry Roque makaksyon sa Malacañang. May ara siya sang ginpalayag angot sa mga empleyado na naman, no? Sa mga empleyado na naman pang-gobyerno ukon pampubliko. Action firing line. So no, dire kay Harry Roque mga kaksyon, no? Siya ang gobyerno mga require sang tanan nga public ag private employers sa mga areas nga nagasululobra ang bakuna o kon vaccine supplies nga dapat mabakunahan gid halos tanan against COVID-19 sa pag-umpisa sang Disyembre 1, 2021. Action firing line. Pero ginklaro diri ni Attorney Harry Roque mga kaksyon sa mga employers nila nga hindi gid pwede nga pahalinon mo si empleyado o kon si worker kung hindi gid siya magpabakuna, no? Hindi siya pwede nga pahalinon mo da kay ti lubag na nakaron sa kinamataron sang tawo kag wala gid kita sang laye nga mandatory ining si bakuna mga kaksyon. Action firing line. Hambal niya hindi pagpahalinon si Kwana, si empleyado kung hindi magpabakuna ginman sa pribado o kung pampubliko nga
nga trabahoan, pero ari may pero ha, pamati ka muna sa hindi magpabakuna, pero kinahanglan magpaidalom sila regular nga RT-PCR o kon antigen test mga kaksyon. Sinong mabayad? Ang empleyado. Action firing line. Ang RT-PCR test subong mga kaksyon aksyonan pila pinakanubo 2,500. Ang antigen may kuidiya kung tagpila ba si may diya kaksyonan pila ayhan ini. Bitan ta bisan kulo 500 ng bibrato na nakatama dapat regular. Di magambal kita nga regular basi kada bulan ipa-antigen ka bala? Kada bulan ipa-RT-PCR test ka? Oo, isulat na bing antigen kung pila biaksyon na anbe kay para masugid tari sila So amo ni siya hindi pwede pahalinon si empleyado nga wala nakapabakuna pero dapat magpa-RT-PCR test sila kag magpa-antigen sa ila kaugalingon nga expenses. Action firing line. Kamo iya ang magbakal sina mga kaaksyon. Mga pila sa ayhan aksyonan ining kuan nga ini. Kada adlaw. Ay ti imagine mo na kada tuslo ko niya sa live lang ni no. Sa live lang niya. Ti kung kada adlaw tagpila butanta tag 100 lang ang antigen nga ini everyday. 3,000 imo bulan. Berto-brato na Okay. Ini mga kaaksyon, daw laban-laban na sa mandatory, no? Di na lang ginapaagi, bla? Oo, kay damo, gidya ang wala nagapabakuna mo. Action firing line. Dugang pa diri sa Malacanang, tanan nga mga public transportation workers should be fully vaccinated man. Agod makontinyo, ining nasambit iya nga operation sa mga kaaksyon. Action firing line. Dito sa nagligad nga gabi, ginawag ko man sa inyo nga may ara sang ginpalayag man ang Malacanang kundi ka magsala. Basi nalipat lang ko, Nga ang sini nga Disyembre, kundi may mga bonuses ang aton sini nga mga pampubliko, pampribado, nga mga kompanya. Sa Cebu may pulisa to subong. Kabalo ka may matyagang kuning Cebu da niya may kaugalingon nga koloni ni sila to yan mo. Why nisla ko sa gasunod di action il-raise ang mga mando sa ITF national o kundi UH national yan. Action firing line. Pero mayo man ang result. Subong ang Davao kag Cebu. Dumayo na tong pulo pamaypay nila. Kita di subong daw ginapreso patagig yapon, Action firing line. Sa Cebu mga kaaksyon nga sunno sa Malacanang or DOH pwede gid sundon. Ang isa ka empleyado pwede matagaan nila dito sang 20,000 pesos nga bonus kung ikaw ang fully vaccinated na. Action firing line. Puwerte no? Dito niya sa Cebu, bonus ina mga kaaksyon ha. Tikon sa sulod sa isa ka kompanya, ara ka mo bi sa mga isa ka gatos or butang ka mo na bi 30 ka mo kabilog na. Ikaw lang isa, aksyon wala na bakunahan. Ikaw lang yung malantaw ka lang sa 20,000 to nga na bakunahan. Action firing line. Tagka nga istorya, aton-aton malang natabo na di sa amon sa Action Radio. Action firing line. Ang tanan nga vaccinated, gintagaan sang, hindi lang ko yung manugid kung pila. May naging agaw, dahil pa bakuna. Online sa firing line. Aton nga linya ko. We have si Sir Wenny Sanchez ang gawa mga kaaksyon, ang labor advocate. Sir Wen, good evening. Yes, Brian, may gabi si Monok atong mga tagsalamati. Labi na gid sa mga workers na nagapumati sa imong programa. Sir Wen, gamay mala ni ako na bilang naga-advokasya sa labor. Anong imo sini paglantaw? Okay man ni o kung hindi ang palayag ni Attorney Harry Roque sa Malacanang nga dapat si empleyado bakunado. Kung hindi bakunado, hindi man siya pagpahalinon sa bylaw, ipaidalom sa RT-PCR test o kon antigen test dira. Pero on expenses, Sir Wen, anong inyo paglantaw sila diri? In the first place, may pandemya, subong tinga ang may mga measures pagid na pabugatan pagid ang mga workers no nga naga-undergo ng daan sang economic recession no. Kag Brian sa akong pagkabalo, wala pa man ma-amend ang COVID-19 Act of 2021 nga nagasiling na ang vaccination is not mandatory no. Mm-hmm. Now, while it is true that vaccination is necessary,
and we do not encourage people not to be vaccinated, ang tanawon taman na ang ang sitwasyon subong, I believe that the law should be tempered with compassion, no? Hindi kay the lawyer is never intended to do injustice, no? It is never intended ining mga lain naton to create public inconvenience or private hardship. Di pero sina sa labor. Sa labor code yan nagambang non-diminution of benefit. Benefits already enjoyed by the workers, bisan pa gani may CBA, which are more favorable than the collective bargaining agreement, should not be diminished or should not be abolished. Di karon kung example lang Brian, no, ang bonus is in some companies, it is already an existing practice. Di man dugay na ginapangatag mo. Hindi mo kaya pagtagaan bonus kaya wala po ma-vaccinate. Segundo violation sang non-diminution of benefits nga provision sa labor code. Di mapasaka, abi kuya kaso. Ang labor code nakasiling ang sa statutory construction, ang implementation, kag interpretation sa provision ng labor code, include it, IRR, shall be resolved in favor of labor. Sa akon lang tani, bala let us revisit ang sitwasyon sang mamumugo, no? Sa subong gani, Brian, sang nagligan nga adlaw, may meeting kami sa face-to-face sa regional wage board. It is unfortunate na wala sang region na may ginaprubahan na wage adjustment o kung pandemic emergency relief allowance because of the contention that it is untimely, no? Why man mahimo ang labor dira. Di karon dugangan mo pagid sang mga order, executive order or whatever na makapabugat sang economic burden sang mamumugo, no? Tani likawan talang ni bala nga mga bagay which would be an additional form of economic strangulation to the workers, Brian. Okay, so sa amo sini nga tikang Sir Wen daw nagapakita na gid kag ginabuyagyag or gusto matabo sa Malacañang at daw mandatory na gid Sir Wen, daw amo na gid managurong aton nga pananaw sini, ha? Well, it is in that direction, no? Pero tiway pa man mamend ang ginambal ko ang COVID-19 Vaccination Act of 2021, no? So, in other words, in every rule, there is an exception. Pero sinakaroon kung ang doktor mo yan nagambal nga hindi ka pwede makapabaksinate kay magalala ang ginabatyag mo yung ablatian. Karon hindi mo kuya pagtagaan sa akong benepisyo, no? Tani ang atong diribla tanawon nga ang public policy, no? Palihos mga are designed to favor and foster, no? Rather than controvert the public policy based on the principle of natural justice and trust and the wisdom of law as applied in the ordinary affairs of the people. Sa subong hindi manigar, pigado ang pangabuhi mo. Kan hindi na bala pabugatan pagid. Di kung may rason man lang wala siya ma-vaccinate. For the time being in the spirit of Christmas, sabi, pass lang nanay until that time na makapabaksinate siya. Ano pa na, ning dako pa na nga bulig sa iya pamilya. Brian, at this difficult and trying time. Okay. Sir, sa inyo, Abi, Katie, abo ni subong ang palayag sa Malacañang. In fact, December 1 daw maumpisa na ini, pero lang tawon tagid ang guidelines sila sini. Like for example, sa mention mo to, nga kon may ara ka sa ginabatsyag and the doctor, wala sang advice nga magpabakuna ko o pabakuna siya, maybe siguro may ara sa mga pagsulundan gidira nga mga exemption, ano? Pero Sir Wen, kamo sa grupo nyo, kay lubag gid ba ni sa kinamatarong sang tao, may mga himuon ka mga tikang or sulat or manifiesto nga ipadala abi sa natungdan like DOH kag iban pa para makabalo man sila sa sentimiento sa mga labor naton. Laborer.
Ang ginaplano naman ni Brian is a form of manifesto, no? Mhm. That the law should be tempered with compassion, no? Aha. And in consideration of the pandemic, ang layita ni, no? Kapin pagid mga kuan bala Brian ng executive order, no? Tani dapat kung wala sesyon ang Congress, luwa sabi kung kinanglanon gid, amo pagpagwa sa executive order. Pero kung puro na lang ni executive order, paano natin ini mapangapinan ang ginatawag natin public welfare, no? Pag ang interest bala sang labor, Brian, Mhm. I am more concerned about it because of ang consumer price index nagasaka mo humalin sa I think 129 subong 131.5 na. Mhm. Ang kutsing ganon sila, kung mataas ang consumer price index, nakasarurot man ang purchasing power sang workers. Mhm. Subong ang 395 nominal wage is only worth 300 pesos and 20 centavos. Ang kutsing ganon sa adlaw-adlaw nagakadula sa mamumugor is about 94 pesos and 80 centavos. I-round off mo na lang adi sa 95. Nag-reduce na ang iyang real wage. Nagataas ang bilis ng mga loan. Kung akong mga fringe benefit. Kaya ano na lang siya kung sa bagay gani, ini mga 13 month, mga bonuses ni, na-prepare na niya sa mga utang na balayran mo. Mhm. Karon kung kamo ng polisiya sang gobyerno, no makasiling ka lang the government should not become destructive of its end, no? Kung ang general welfare ng tao, labi na gita tihon sang Pasko kag pandemic, gina-suppress, lain na iyang nga istorya, no? It would be Blue Christmas for the workers. It Malacanang intend Mhm. to impose these policies which to us is anti-labor and unconstitutional. Aha. Inidaan daw malapit sa matuod ini kay si Attorney Harry Roque daan kung kaysa maghambal ti ga-base gini siya sa mga technicalidad action na Sir Wen mo. Unlike kung kaysa kay Presidente Rodrigo Duterte nga kung madumduman niya lang niya mo nang ihambal niya sa iya nga mga speeches abi ano. Kay Roque niya before sa mag-press con may ideya kita nga ginahalungan niya man ang dignidad niya kag may mga basihan ini. So lang tawon tani on December 1, kung anong matabo gid man kun ipatuman gid bla ini anong sitwasyon kiti ka mahal bala sang RT-PCR test na 2,500 ang pinakabarato ang antigen kuno pila ni way ko ideya kon pila ni siya pero hambal sa amon din nga news girl o sa newsroom katutok sini everyday saliva test sila Sir Wen before ka magsulod sa trabahoan mo ti daw ka kuan naman no do ka sobra na. Oho. Mhm. Yung kakuha na niya, ining inconvenience bala, ang ato natawag. Wala, abot siya sang kuhan gede, ining, siniko economic strangulation mo. Mhm. Kuha mo na problema, tani kung bayaran ka sa gobyerno, naman ti dodamo mo na kwarta, ibang kakadulungan sa korupsyon mo. Tindi gani Sir Yes. Wen kay ikaw gani mabayad sa imo RT-PCR test kag antigen, ikaw na bayad ng empleyado ka. Oh. Tingnan mo kanina, no? Oo. Ginarespeto taman ang panindugan ni Atty. Roque, no? Nga spokesperson sang presidente. Aha. Pero ang iyang, balya sa amon niya pagtanaw ya, mag-amon na anti-worker ginaya. Oh. Isang din ka nga anggol, no? Ang pagtanaw na mo na ya, anti-worker, kag we will manifest, no? Mhm. Our indignation against these policies, which to us, Mhm. is doing more harm than good, no? Aha. Rather than protecting the rights and welfare of the workers Mhm. in this trying and difficult time. Tinga kon ganyan ginapangabay na lang sila basi monitor sila. Amindahan nyo na da ang bayanihan, way ko balo bayanihan law 1 2 3 kay nabutang dira ang kon mo vaccination Sir Wen mo nga ang vaccination da hindi mandatory ti amindahan nyo na nga probisyones da kag ibutan nyo mandatory para way nagidya rason ang tao nga magmalibad kag pwede mo siya pasakaan kaso kung mamalibad siya, di ba? At tapos ang istorya, Sir Wen. So, yung kadamo man sang mga layid nga ibang gani way man ginamin kinabusa. Oh, sige balikan ta mga kaksyon si Sir Wen ni ano. Action Firing Line. Kaya ini benepisyo ini nga balita para sa mga empleyado nga nagamonitor kamo da subong
amo na ni ang palayag ni Attorney Harry Roque. Ano to, Sir Wen? Before ka nadula. Well, sa akong pagtanaw yun, is a matter of personal opinion, ang mga election law, gani, for example, for substitution, ginaabusaran, gani mo, ginaingog na basketball ba kung sinong mga kandidato da, no? Iniyaw ay ginakuan, wala ginausisa sa gobyerno, ang mga excesses and abuses. Pero yung, kuan, ang vaccination niya, dili sila nag-focus ang attention to which a large number of workers are greatly affected, especially those who are not employed, no? By the way, Brian, isang PSA, no, Canada, ang kinanglan sa tao para ma-restore ang purchasing power, ang kinakagamay, this year, as of butang talang sininga bulan, 31 pesos and 20 centavos. Lang sabi, 30 pesos. Para ma-restore ang iya purchasing power, ang base share mo, 212. Pinadula siya nga daan, mga 95 na. Karon lingutan mo pa siyang iyang mga 13 month, ang iyang bonus, and other benefits na yan. Vested right niya sa workers mo. Hindi mo ni makuha sa iya, karon paagi sa layi nga muna, kuhaon mo. Kung ang tao wala sang property, ano yaw, wala mong property Yes. Di ko nilaptan mo pa na, kundi why na ged, balik siya sa tabtaban kung magamo ng istorya. Kabalo ka nagliga, nagwa man ng 13 month mo nga hindi paghatagan ang wala na bakunahan. Galing tiway gini sa mahimo kay layi ina guro daw dako ganya problema sang employer dira kon hindi paghatag ang 13 month sa mga isa ka tawo. Pero ining bonus nga ini nga ang employer dira pag gusto man lang mahatag o kon hindi guro daw makonsider tapa galing kiti palang tawon mong ibang nga tao nga makatilaw sila ikaw ay hindi kay unvaccinated ka daw mo na bla. Mapait na istorya. Kabudlay Brian sang sitwasyon, no? Pero na, for example, kung mag-apply ka kag sa obra karon hindi ka vaccinated, hindi ka pagbatunon. Di tuod man na tawag nila na management prerogative mo. Pero kung ang business is after the muna siling nila balang restoration of jobs, ini nga paliti is contrary, no? Kakuan gadya, bisan 13 months mayong natanig, ang diferensya galing Brian, paano kung makabatong 13 months, kaway magkobra? So, pagina ka problema. At kasubong wala akong mabalik sa akong obra, ano nga 13 months ang akong batuno, no? Pero ang mga employer, Brian, may kapalong na sila ng mga agency, no? Without interest for 1 year. There is no reason why they cannot implement the 13-month law. Sige. Sir, Wen, salamat sa serbisyo mo, pero hulaton namon kung may mga fiesto kamo da. December 1, Sir Wen, maumpisa inisunod kay Attorney Hararuque. Salamat, may gabi ka mabuhay ka, sir. Yes, sir. Thank you. Good evening. Yes, sir. Action Firing Line. Tsakto tong palayag ni Sir Wen nga dapat amyendahan dira sa Kongreso. Tingin mo no ko to sa inyo sa train law sa Bayanihan 1, 2, and 3, may ara dira nakabutang sa nahambal ko na before nga pwede ini maamyendahan ang hindi mandatory si bakuna. Amyendahan to mandatory na. O galing kung ikaw nagapapili senador, subong, o kon kongresista, sino man tunto mamyenda sa Action Nelms nga katunga subong sang population sang Pilipinas so ay panabakunahan, di ko namindahan mo na karon din silang boto si mo kung di makakaya-kaya kada. Action Firing Line. Tangka ng istorya. Mga maro ni mga kongresista, tamo puwerte ni sila muti ang matabo sina. Diri lang kita maipit permi sa mga solo statement nila, paagi nila sa diri sa Bacolod gani. Hindi ka pwede ka dine in sa Kalan-an subong sa ibanda, may reklamo kung wala ka card nga vaccinated ka 100%. Magutman kay mo, patay kay mo ya. Action Firing Line. Sobra-sobra naman nga pag daw kaangay na ni sa martialo ang kabalo kang martialo may negative kag positive nga resulta, pero subong ti negatibo gini mga musi ni nga hindi mo ya pagbatunon ang gusto nga magkaon da kay way card, hindi mo pagpaubrahon kay wala na bakunahan. Ti ina ya daw ako hindi nako pabor gidra personally, sobra na pero inang malang galagaw-lagaw malang daw way man ga obra, way man nagakon ano da nga hindi man magpabakuna, tinaguro da pwede talas na maayo gid iya mga ka-aksyon. Action
Second time around baka-aksyon, plus reports ng patrol, aksidente, action dyan. Aksyon na Bray, duha ka mga motorsiklo ang nagbungguanay diri sa tubang sang Robinson's Araneta, no, diri sa tubang sang Old Airport man. Sakop na ni sa barangay Tangob, Surad sa Bacolod, subong nga gabi. Pero titigil yung trafiko, bumper to bumper ang trafiko, kay tidwa sa linya sandalan. Diri namtang ining duha ka mga motorsiklo nga nagakayaon. Ang isa diri, isa ka 125, Kawasaki, gano'n eh. Nga nagadawag sang pula, no? And then ang isa, kung magsasalay sa scooter type nga motor. And then ang duha ka mga sakay sa motorsiklo, yun sa Pidason, may isa pa diri ka senior citizen, nga doon nabali, gining iya kamot, no? Babae, in action drive. Nga ginapapungkot dito sa kilid, ginalapatan sang pagbulong, sa ginalabutangan, abi diri sang igot, ang iya kamot, angot sa iya mismong liog. Sa duha ka mga motorsiklo diri, lunsay mga pilas ni sa tanan. Ang isa kita ko diri may ang lalaki ni Goro. Ang gabi ako nang okay, ang isa ka lalaki amo na ang may pilas, no? May pilas action right, and then ginapapungko kay kinulbaan ni Gorong isa ka driver, gina-escort sa bong sang police, and then may sang pilas ginatatat sang first aiders diri nga nag-responde sa lugar. Ang ila direksyon initial nga report ikan sa atong kapulisan, lunsaring duha ka mga salakyan from north going to south direction, about silingon pabalik sa southern portion sang sudada, and then nagluntad ining aksidente. Okay, ang report is do nagtipingay sila, and then amo to nagabungguanay, no? Bata paniguro ang okay, hindi naman sabi ko may edad na, bata pa, may legal age naman nagre, no? Wala pa kita pangalan kay diri sa area sako driven ang mga traffic enforcers nga check in action Bray, o wala pa man gid diri no, nakay ding area di na masyado di mga tao kon mga nagabantay nga traffic enforcers. Okay, si sir ano man ang pulis tani, no, na may istorya na hindi kalayo abis ang distansya sa mga kasalakyan nagtabog ini ang Kawasaki diri sa kilid diretso dampi, no? Okay, mangkot diri si nanay ko na tabo diri. Okay, ariwa, agagakurog si nanay, ari ka nga isa ka injured tani, ma-istorya tani, at least may bolo, antod lang ko na nung nakabo action Bray, no? Pasinsa sa magkaksula kita sang Action dyan, yes, base makonsolidate, wala na karon balikan, takada mabubo ka na commercial ko. yes, action Bray, no? So, pa man ang pinakalitas sila update sa aksidente sa area Sandalan, Araneta, Barangay Tangob, Surad sa Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action dyan diya. So, nasibutan na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Hinay-hinay lang sa mga motorista. Tala 7:48 na sa aton sining pagpangalagad. Ginaendorso ginaton sa inyo mga kaksyon. Sining panahon kinahanglan ta suplemento pangontra sa naman. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang Dilaos may gabi kag Nanay Isabel sa Victorias, Ana Sinoro, Naisel Pabol, si Arlen Cabrillo sang Purok Dulanon, Central Maaw, Manjo Arnijo, Ana Sinoro sa Taman ka sa Timan, Kantuman, si Melvin Pinia Fiel, Bambi Serrano Defensor, may gabi Bray, monitor lang kami di East Tom Street, Estefania, Paul Spat III, Charito Villanueva, Kahinay Udjo, Pro Inyo Station ID Katunog. Pasensya. Piper Persley, yung gabi Bray, si Sara for President Manaog, si Bato daw amo gina. Kay amo mana ang handom sang amay ti mabuto pa kamo.
pinsara mo Mayo sa eleksyon. Erwin De Catoria Gonzales, good evening, Action Brian, monitor lang ko. Sige, Milili Oligo sa Bunny Cave Tangob, si Kairis Flaki, no? Yvonne Busher Naraman, salamat sa pag-share. Paki-share lang mga utod-tahan nga naga-monitor sumong. Bernie Gonzaga, mayang gabi. Si Hinida Ordunes, Roberto Hiraposco Caraballo, mayang gabi. Action Brian, korek kagid, madugay na ina nga plano sang estado. Imbong Jocampo, grimeng sumbray kabay nga ubayan sang Ginoo ang huna-huna sang bulumuto or bulumuto nga sa maabot nga eleksyon ibutugin ang nagakadapat nga presidente. Nan, buka nami gito nga amuning kanami basahon ko isa, no? Roberto Hiraposco Caraballo, kung ako lang patanawon mas maayo si Manny Pacquiao na lang ang mangin presidente kay hindi trapo tapos wala pa kapungko sa pwesto madamo na sang nabuligan nga mga pigado naton nga mga kauturan na may Manny Pacquiao ho. Si Homa Lomina, ikaw na magbanwa, basta BBM kami sumakay pa kayong lahat, walang bayan para sa pagbabago ng tamang mga tao. Oh, walang bayan. Anong busilingon siniman? Hindi ko masyado mag-gets. George Gargasiran, EFC members, ginatamyaw niya. Si Jerry Limaco, may gabi Action Brian, monitor kami sa Bangga, Totong Felisa, more power, God bless. Elvira Hilogo Araman sa Charito Heights, Granada. Inday Blaza, Rochelle Evangelista, Bongbong Tibon, ang obra sang panggobyerno subong daw kasubong sang ara sa Bible nga naga-discriminate sang wala marka na size. Nicanor Ticala, long live Sir Winnie Sancho. Martin Aliling, Virgil Pinda, naga-monitor man sa Celine Homes. Shout out lang kay Ruslin Bison and his family kanatraba kag Olpinda family kanturay si Palay Pamati via radio. Salamat. God bless man. Stephen Magbanwa, good evening Sumbray. Lihog lang ko sa gakolek sang basura nga maghinay lang magpadalagan nga palumba sila puno ka basura. Tinagkalahulog ang ila karga nga basura puro pa mask kag tissue. Ay diin ayon man nga gamit galapta diri sa alihis nga dalan nga mga tissue delikado. Sige, salamat gid. Nami pagid sir ko na litratuhan mo padala sa akon personal nga account pala sir. Basi pa lang malitratuhan mo next time sir ha. Kag thank you gid sa information sa mga gabi, ha? Bia Jonathan, may gabi, nag-monitor pod ban or ginatamyaw niya si Kumari Star Mayo niya, Jinky Dayalagdon. Salamat gid. Si Bongbong Tibon, sapat-sapaton na pamatasan. Sapat-sapaton na pamatasan sang klase pang gobyerno. Kung wala kay mo ya nagpabaksin, wala kay mo ya sang insakto nga partida. Grabe ba? Why na ya sa ara sa posisyon kay siga lang ilakuha sweldo ka sa kabansang banwa. Ka mga wala kalag. Nicanor Ticala sa nasanay Sir Wen ang administration sa pananakot. Ha? Si Ma'am Lenny, iya picture. Merly Gonzaga, Sumbray, kabay tagaan sa Ginoo wisdom ang tao nga kung sino dapat nga butuhon. Nan, pili gid kita. Star Mayo, good evening man, si Bongbong ulit, tambal niya. Wala gid sila nagapaminsar sa more 50% ang wala vaccine. Ang nagnubo ang hambal nga contaminated sang virus kuno tibot sing ganon na naka-adjust na ang tao, ang lawas ang tao sa baylo klima kay kung pinsaron wala pagani o pinsaron pagani na kung may virus gid man dapat sige na saka sang ginagahilanat kay sobra 70% ang wala na vaccine. Dennis Richard Timoroma, galing ang mga tao abiga singgita na nga magbalik sa normal pero ay man ga pabakuna nga ang kigid lang tuod kon isip-isipon tagid ang bakuna mo. Ako gusto ko magpabakuna gid tanan-tanan pero kay inang way pakapabakuna subong hindi mo papakanon da sulod sa imo restaurant ina iya discrimination 100%. Grabe nga paglapak sang kinamatarong sang tao. Human violation gid nga sobra. Bongbong sa March kag April kay uso naman trangkaso kag ilanat ti mahambal naman sila nga nagsaka naman si COVID. Melanie Calvas, good evening sa radio. Bacolod Firing Line, Sir Bry, God bless. Salamat. Dads Abiria, naga-monitor man.
Wala gid ko gapati nga ihatag na sa mga Duterte ang Malacanang sa mga Marcos. Hindi naman makaswitch si BBM kay wala siya placer. It's Sara versus BBM gidya. Nasi, amo ning pananaw gid halos kung ako ginatulok ko man Si Sara hindi pwede ka bulos kay Bongbong. Kay si Bongbong lain partido niya. Kilusang pag ano ganing partido niya basta may pagbabago i-check ko lang, no? Si Sara lakas si MD na subong. Hindi man siya ka-replace kay Bongo kag kay Bato kay mga PDP laban ina sila. Sa nambal ko sa inyo kay ina may ara sang duha kalakas si MD nga nag-file presidente kag vice presidente. Kag daw basta may ara sa lakas si MD nga nag-file nga posible dito siya mabulos. Projecta lang why ta kabalos ang switching nila no? May mga diskarte ni sila It's Sara versus BBM gidya parehas man na sila tanan sungak-sungak sa pundi. Kalain na sungak-sungak. Idugang pa na si Jim nga utruman mga barangay sumag kami. At to kay na sir mga painong-ino lang to sir ha. Pero ina nga paino-ino labans tuod na we don't know basta amo na ang Merly Gonzaga, God is in the control sinitanan nga kakatabo fully in trust na lang ta sa Ginoo ang tanan. God bless, stay safe. Thank you. Milili Uligo tabiyaw lang ba ni sa Star Mayo Jinky Daylagdon Noel Amar Alex Montesa. Lilia Taton, good evening Sumbray, palihog man tada, shout out sa IPM, may ni basura sa Granville, wala pagid makuha hasta subong. Okay. Christine Minyas Villalubos Araman, Jocelyn Liboon Dispuho sa Sumag, si Mike John Samuldes Seva. Mayang gabi ak Sumbray, gamonitor gig ko di subong sa Moises Padilla. Nyapon ta gamonitor gig ko di subong. Salamat. Thank you gid sa panihapon, sir. Veronica Santillan Manukan, Ricky Soriano, Barangay Maaw, Hacienda Lourdes. Si Alison Acevedo, nagamonitor man sa Alihis. Si Marcelino Pamolino Araman, Panoy Kundada. Salamat. Marilo Malalay, from Kawayan. Thank you gid sa pag-monitor. George Gargasiran, sobra na nga paglapas ang human rights na pati bonus silabtan pag nila wala pa COVID ara na ang bonus. Michael Cinco Lamayen, good evening Sombray, monitor lang di sa barangay Alihisa. Stay safe always and God bless. Salamat. Jules Locasan, good evening Sombray, monitor lang ko di Sandumanan. Si John Serna Araman, si Basti Girhen, Action Bray, evening, greet ko lang akon mother, happy birthday Virginia Agustilio Girhen, 72nd birthday, thank you and God bless. Salamat. Jocelyn, good evening Action Bray. Sige, ma-relax lang ko for a while, balikan dagi ka mo dugay-dugay da, paki-share lang sa aton nga live. Thank you. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita.
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time no simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so nagdamo isa nagdamo dito no so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan,
ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Number 1. Okay, Miara, naguro sa aton sining linya. Action Firing Line. Yellow, good evening. Hello. Good evening. May gabi. Good gabi man. Oo, sino sa aton nga linya? Si Ramonito Aguelo. Pilang edad? 63. Aha. Anong aton din ta nga lugar gani, sir? Tay, lo? Sa ang lugar ko? Taga diin ka? Sa Sitio Bukalan, na Carlota. Barangay. Ano nga barangay ni siya nga sakop gani? RSB. RSB. Okay. Sige. Gamonitor ka na subong? Oo. Ano gani tay ang amon sining tagline or before kami antes kami magtapos report anong ginahambal gini namon? Una sa aksyon, una sa balita, sa Bacolod Action Radio. Baliktaron tabi, unahon tabi ang isa to be una be. Para daw nami. Hambalo naton. Salamat sa mga report mo. Aksyon Ramonito Anguilo. Ano din yung hambal mo tay? Aguelo. Oo. Aguelo. Ano? Aguelo. Una sa balita? Aguelo. Una sa balita? Una sa Bacolod aksyon? Action Radio. Yes, okay na to No problem. Sige. Tay, salamat sa pagpamati Ano man yung 500? Ibakan pagkaon. Baw ka namin, no? Sige. Bulong kaon. Oo. Hindi STL. Sige, no? Pwerte, no? Hindi sa STL. Say, salamat. Good morning gabi. Mabuhay ka, tay. Congratulations. Maraming salamat. Sige. Sige. Thank you. Sabay pa pagkit ang makakabel sa ninyo programa. Yes, salamat, gid tay. Sige, tay. Salamat. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Action Firing Line. Gahuya-huya sa tatay. Alin sa kay sa 8083 Action Bry. Magamo na patakaran sang kandidato, hindi kami magboto. Isa kami ka barangay, damo kami nga pamilya. Salamat gid na. Dis na magboto kuno kun maginamos ni. Halin sa kay 743 masami ang ginahambal yo napatay kay wala ka pabakuna. Insakto na hindi sila carrier pero ang napatay ya nga nagpabakuna wala iyo ginabalita. Hindi kuno COVID napatay kay gin high blood kag may diabetes. Kung wala sa nagpabakuna, wala to magbuka ang iya balatian. Hindi manami Action Bry, hindi may kasabihan nga kung gusto
kita nga respetuhon, magparespito kita. Anong namin niya si Diman? Duway man ko gahambal din nga may napatay nga ano sa Action Firing Line. nga nahadlok ang gobyerno mag-mandate sang vaccine hadlok madulaan buto, mas damo vaccinated kaysa unvax sa Pinas. FYI. Action Bray, ang tunada ni Sir Winnie daw ginapadalag ko iya ang ulo sang tawo para mag-decide sa pagpabakuna. Dapat sila manghingyo kay may alam sila kay para man sa aton tanan. Libra boy. Ano tong butsilingon mo, Libra boy man? Good evening, Action Brian. Ari lang kami di ga-monitor sa imo programa kada gabi. Si Pato niya, Roby de la Luna sa Barangay 30. Sige, balikan kong iban karon nga mga mensahe nyo, ha? Action Firing Line. Kadtuan ko na si Action Eden Aboso kay sa probinsya mga kaksyon nga balita man ho. May mga meeting nga himuon. Monitor ka mo da outside Bacolod. May meeting nga himuon ang gobernador sa mga alkalde. Bangod sa majutay nga turnout sining bakuna man. Ang balita ng Action Eden na boso dulong sa aton 3 bio dugang nga protection. Action Eden, may gabi. Action na Bray hulaton tani sa Martes nga adlaw kay plano ni Governor Eugenio Jose Lacson nga sa pulon man kag talakayon kaupod sa ang mga municipal kag city health officer subong man ang mga alkalde sa siyudad kag Banwa sa diri sa probinsya para makadihon sila, maka-brainstorm kung ano pagid ang pwede nila nga mahimo para mas mapasanyog ang vaccination diri man sa probinsya. Kay as of now, Action Bray, kung madumduman mo nagligad, sininga tuig nag-start ang vaccination, ilang nakabulan ang nakaligad, kagdamo man sa nag-aabot na supply. Pero 26% lang gid sa gihapon ka mga negrense ang nabakunahan kontra COVID-19. Sa lalakot, dira Action Bray, ang nakabaton sang first dose kag second dose. So, sa 26%, hindi pa natanan complete dose. May ara pa sa mga first dose nga natalana na magpabakuna naman. Pero tihambal ni Governor Lacson, ginakakibot niya kay sa ila sa mga PDC meeting gani. Na ginpahayag sang DOH, I mean, di sa PDC meeting, sa meeting o sa DOH, I mean, Action Drive, na nagambal ang taga-DOH 6 nga nubo ang turnout sa vaccination sa mga teachers diri sa may Negros Occidental. Si hambal ni Lacson, plano niya mag-istorya sa DepEd para mahibaluan kung ano gid ini ka matuod na report sa DOH kag mapamangkot kung ano ang problema nga sila mismo nga mga manunudlo nga knowing nga doon nagamat-amat kita sa face-to-face classes, nagatubang pa sila sa mga ginikanan dira magkuha sang modules nga hindi bala isa sila sa ahensya nga manguna nga damo sang vaccination sa ilahanay. Tihambal pag ni Lacson Action Bray, sufisyente ang bakuna diri sa probinsya, ang ginahulap na lang ang mga magpabakuna. Action Eden, daw ano naman, daw may makitaan man kita nga mga lugar diri sa Pilipinas nga ginahimo nila may ara sang ginatawag naton do pasabor nobla maghatag sang gamay nga bulig sa sini nga mga tawo nga wala nagpabakuna. Action Eden, magluwas gid lamang sa nagapamalibad gid ha, klaruhon ko lang kay basi kita naman nga duwa karon mahambalan di lang kita gid na nagapilit no. Okay, bago lang di may nag-text gani nga di ko kaintindi nga daw ako pa yang gahambal nga may napatay way ko ginabalita no. Yung di ako referring me no. So klarohon ta lang ya ang tanan nga mga information nga gagawa sa aton nga mga bibig halin ini sa mga resource person naton like you si Governor Lacson no. So Action Eden, ang damo sa mga lugar subong ang ginahimo raffle bla or hatag sa kon ginagmay dira
Abi testingan ni sa probinsya nga himuon, the same as Bacolod, kag iban pa da nga mga LGUs naton. Oo, like Tuboso, nagligay madumduman no, naghatag to pila ka kilo bugas. Kung sama pala ni nga bagay nga makapabakuna ang tawo, abi testingan. Kaya bisan ano mo nga meeting, kung ano mo nga hambal nga wala ka sang ibaylo sa ila, although nga way ko gahambal nga iban mapabakuna lang bangod sa bugas. No, way ko gahambal sina nga amo ginaha. Pero may ara sang mga pamatuod sa ibang nga lugar nga amo-amo nga sitwasyon action eden Amo na hambal ni Governor Lacson Action Bright. Actually, napamangkot naman mula sa iya. Ang medyo connect sa amo ng issue. Kaya diba kung madumduman mo, gina-push sang presidente naton na pinahan ang mga LGUs nga gamay ang vaccine rollout. Ang DILG nagsapat man nga why not gamiton sang mga LGUs ang poder nila para makahimo mandatory vaccination. Di ang Maligov Lacson, bukas mo ko sa mandatory vaccination, kung may mga, let's say, mga employee, may mga employer, pero sila niya sa mga bukid ni area, mas maayo action ba? Nga mo na istorya ko niya pagdana sa barangay na balak. Kaya sila ginang, kumbaga, sila ang madali palapitan sang tao, sa community, ma-identify nila kung ano ang pwede himuon para mas mapasanyog ang vaccination rollout. Kaysa tutuon lang action bright, area based man ni saton, sinipagpulo pamangkot man ako maglabay, kita bala kita sa mga lugar, wala na naga-face mask, face shield. Si may ara sa gyapon niya na wala nagapati sa COVID-19, that's why hindi sila gyapon magpamakuna, kaya ila rason man, ara man to sila sa bukid, hindi matuguro kalambot ang virus. Kaya amo na action bright, ang isa sa target nila ni Gov Lacson ang mga nasa ara na bala sa nabukid ng area kay medyo willing ang aton sa ni government nga magsaka dito na pati yun sa pamalay-malay to be ang vaccination galing kasi hindi man nila mapilit, hindi man nila makugat ang tao para nga magpabakuna. As of now, tugtog sa karon action by information dissemination, pagpatag ug pagpaytindi lang igyapon sa mga tao. Kag amo na mga tika nga pwede action by mahimo nga makabulig para sa vaccination rollout. Pamatiyan natin si Governor Eugenio Lacson. We will call for a meeting, Zoom meeting with the local chief executive and their respective health officers, to discuss on how to improve, the vaccination rollout natin, kung paano natin mapadasig ang atong vaccination rollout. Well, one is acceptance, aragya po ng issue na, especially for senior citizens. And just a while ago in the meeting with our regional director sa DOH, I was surprised that even ang the DepEd natin, madamo pa kuno ang manubo. So I'm having a meeting also with our provincial district supervisor, si Ma'am Sabaluka, to confirm this, to validate this report na damo pa sa atong mga maestra actually are unvaccinated, So kabahay lang action bright sa hambal ni Gov Lacson. Tiyan mo niya, wala man nagapabaya sa aton ang aton sini government officials, tiyan mo lang ang pangabay nila na mapati kag makoperar man ang mga pumuluyo. Amo na nga balko kay na gani ka Sir Winnie, kung gusto gid man lang sa gobyerno nga bakunahan tanan, tingan hindi na lang ginato na miyundahan tod ang ang mandatory nga vaccination kay diraway nagidya may mahimo pang tao subong ya paano mo nila mapilit kay wait sang lahi sa Pilipinas bisan nung hanong hatag mo ni kabugas kay hindi islayat ino na action eden. Correct. Kasi amo na ni nga pangutang gani isang Pilipinas para sustentuhan lang. Kabalo naman kita, hindi man yun well off. Action drive mo, tanan nga barangay, dabi, tanan nga municipality kag city. Manibog naman na ulo nila, di naman sila makapundo para masustain na ang amo na action branch gagawin. Kada may mapabakuna, may hatag nga bugas. Kung maabot ang time nga wala na inugatag bugas, mauntat naman liwat. Punduhan gid punduhan gid kay kinang amo man iayhan ang sabat gid sa aton nga pag baka-bakang madula si COVID-19 tinga abing nga hindi ta pagtinguhaan nga maka-provide sina
Pero amo na iklarohon talang nga hindi niya baklon sang bugas ang prinsipyo sang tao nga hindi nga magpabakuna Action Eden. Amo na nga aton nga ginaklaro dira, no? So kabay pa nga mangin fruitful inang iya sining hinunanon meeting kag maayo ang resulta kag ang mga alkalde taman day abi guwa-guwa man kamo da, libot-libot man kamo abi sa mga barangay nyo kag maghambal abi da sa mga tao, abi dit na kay isalig talanggid kay kapitan, abi mayor, gululuwa man kamo sa barangay to kag kamo mismo panawagan sa pumuloyo nyo be. Nanti amo na kay pila na ni katuig Action Bay no, mo tani. Although pila pa lang kaman kabing vaccination, pero para naman lang supply. Ang balakunahan na lang ang kulang. Tida mo gasolulobra ang bakuna actually. Gasolulobra ng ibang gani klasunog lang to sa ibang probinsya, ibang kalapanos diyo. Oo, amo na Action Bay ang bal lang hindi nila pa gulaton nga maabot ang time na may balayra na kamo. Sa pagina. Sa ginulson na sa ulihi wala kag kung ang kalain na mag-abot sa tiyo ng Action Bay nga ma-expire ang bakuna bala. Siyempre may hangganan ang lahat. Wow. Hindi, maabot ang panahon nga dulaon gid ang libre nga vaccination kag so for example ma-travel ka na makadto ka sa amoni kinanglan mo bakuna ti makadto ka to anay sa vaccination center pero kinanglan mabayad ka sa amoni nga milmil. Amo nang ginakulbaan ta pila ka adlaw Action Eden mo. Oo, pero ti may gapati pag Action Bay daan niya kung bakunahan ka kuno ma-zombie ka. Tiga damo na nabakunahan. Wala ka nadlok masa uli, ikaw na lang ang tao. Hindi ta gina sa mabasol sila no. Ilabi na gid ining mga utod ta nga tinagahambal nga matabo sa imo, damo na abi. May ari gani gahambal di si Sir Bongbong Tibon siya sa revelation, makitaan mo na. Si Bongbong Tibon ang balya, "Sales talk today, you laugh tomorrow. Let's see." Muna. Actually, way gid man ta din nagakadlaw sa amo sa or nga sitwasyon. Ang ato nagabulig man lang kita, ambal ni Bongbong Tibon zombie, kalag mo ya tutdan mo. Sige. Sige. Amo na. Hindi ang aton diri nagabulig kita. No, nagabulig kita sa gobyerno kay kabalo kita inang ang mga eksperto naton way man naghimo-himo sini agod nga disgrasyahon ang mga tawo. Pero kung hindi ka mo da, way gid man niya mahimo ang gobyerno, no? Yes. Way gid man mahimo ang tao. Oo, galing kay ti laway lang kamo ya Hambal ni Duterte, hindi kita. Hambal ni Duterte, ang hindi magpabakuna, laway. Ang malay na sa presidente, Sige, Action Eden, salamat, Ged. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Action Eden Aboso dulong sa aton. No, ginagdatagid ka mo maka-action para sa inyo sining protection kung hindi ka mo magpabakuna dira kay ti mayara ka mo sang ginapatihan man nga ti inyo na iya way gitayaga problema sina ariya may TC. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4.2021 sa Si Bongbong Tibon, lantawon ta sa langit. Sige. John Hamula, hadlokin sila magpabakuna, mapatay man kamo Japon. Action Ilre. Sadya sila daw. Inaiya, supplement o kigid kayo na. Arniel Gonzalez, good evening, Action Bray. Monitor lang kami di sa imo. Salamat. Tesi Squadra, nag-monitor man sa Binalbagan. Si Masil Mati Araman. Dani Siot, thank you, Gid. Ana Sinoro, wow, congratulations la Carlota, congrats. Diding Alohamiento,
Good evening, Sumbray. Monitor lang kami, Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Alamiento family, salamat. God bless us all. No? Jamel Florendo, nagamonitor man. God bless. Star Mayo, nagamonitor man sa Minnesota, USA. God bless man and your family. Dennis Richard Tiburima, what do you mean, sir man? Inaya supplement. Oo. Sige. Kadlaw na lang tayo sa komento nyo. Actually, ako dire instrumento lang ako ha nga magpabalo sa balita about the COVID, about everything under the sun around us, ano? Kung isa may ginatiksan pa ko din nga akong gahambal nga mapatay ka kung ay kakapabakuna. Why? Ami magpropanilag mati kita gamay. Hindi na ako ya ang akong gahambal, pero hindi ako ng source. Iya sang mga aton nga mga opisyalis sa gobyerno, no? Amo na nang gusto ta klaruhon, kaya akong gakapitan pirmis. Masakit man na sa akon, no? Dito ginaman. Masami ginahambal yo napatay kay wala ka pa bakuna. Oh, insakto na. Hindi sila carrier pero ang napatay nga nagpabakuna wala yo ginabalita. Ti alangan man ibalita kundi kay hindi man ako ang doktor nga nakabaluto ko na nung gingkamatyan niya sa to. Nibla. Tsakto man, no? Hindi man akong doktor magdeklara nga ginkamatyan niya to bakuna. Mabalda ko na karon. Oh, klaruhon ko lang sa mga utod. Kami nga mga media tagbalita sa mga resource person. Kita nyo, kada namon may interview kami nga mga abogado, doktor, pulis, army, congressman, kung ano na lang da, no? Kasi sila ning otoridad, kami ya manughambal lang yun diya. Sang katabo sa palibot ta. No, amo na nang gusto klaruhan ta. Kaya gagwa di sa teksto nga ako ang naghambal nga napatay. Away ko ginahambal ang napatay sa bakuna. Abi dala di sa akon be ipaksino na nga tao napatay sa bakuna be kay ipalamot na sa eksperto Kay silang pambalon ta kay hindi mo ko doktor. Ruel Sasso, may gabi Action Bray. Monitor lang kami Barangay 31 keep safe lang. Action Bray, Ruel Sason from 31. Tuod na ako ng Action Bray nga AstraZeneca ginabansagan nga killer vaccine. Tiwagig ko da ideya sir, no? Wagig ko da ideya sir sang amo sina ton ano nga balita. Kay duway man na nagwa pagin. Bongbong Tibon, okay kagid ta Action Bray Bray mas maayo na patas Ako yan nag-invite lang, pabakuna ka mo. Pero kung hindi ka mo, wala gina problema. Wala gina problema. Depende inyo gina iya. Kamu nag-auyat sa inyo ko galingon. Pero kung may mandatory ang gobyerno sa dutanon nga layi, gina-cover kita sang layi sa dutanon, so dapat magsunod gid kita. Malana mo. For example, karon i-amyendahan nila ang mandatory sang vaccination. Kag may fine da karon or may penalty nga pwede ka mapreso kung di ka magpabakuna. Ayhan hindi ka magpabakuna. Di ba? O pabayron ka sang mil. Ayhan di ka magpabakuna. Oh. Inangin mention mga revelation ti ara na sa Bible. Nabasahan ta man sa Bible. Pero tinga katabo subong sa duta di. Kay kung amo man gid na kung ano ang isang gobyerno sundon ta gid kung anong gusto sa gobyerno kay amo na makabulig sa aton. Amo makabulig sa aton. Hambal sa Ginoo, panago kamo, samtang makapanago kamo guwa lang kamo kun limpyo na. Takag magkooperar kung anong mando. Kay amo na Health protocol. Health protocol, mga amo sina bakuna, ano pwede. Pero temo na gina respeto tagi ng inyo sininga inyong buot silingon dira. Huwag kita may kontra sa inyo na sige. Te, kuwan ko dalaya. Pauway-way yung tingog ko. Na mabalik ko dugay. Ha? Las 8:34, paki-share lang
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time si Bonnie Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo ko sa nagdamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Mga balita, no? Tublang bangko sa Ilog Rural Bank branch sa Hinubaan nga daw sunugon patani sa suspect. Ginbutangan niya to sa isa ka katol tapos ginsugpo niya sa 8 ka palitos ang posporo kag may face towel nga kwan inang may gas ginsindihan niya. Napatay ang katol. Action firing line. Binayaan to nila para kunuhay, nasunog lang, no? Nasunog, tiway nasunog. Karon may mga fingerprint na kagang pulis sigurado kung may mga suspitsado na sila, may mga persons of interest mo ning anom ka staff sining bangko nga ini. Action firing line. Ay nako naman. Oy, si Manny Pacquiao liwatag palayaga statement nga hindi siya mag-atras sa pagka-presidente. Mapadalagan gid siya. Nagwa abing report nga base may ara na sang inisturahanay sila ni Presidente Rodrigo Duterte kay didto siya nagliga na gabi sa Malacañang. Action firing line. Pero may nami man nga balita, 5 ka magbarkada nga mga kababainhan actionels, believe it or not, high school barkadahay na sila. Hasta subong nga mga dalaga na sila. Dungan ining 5 dungan nga nagbululusong. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Nagaantos ka bala sa diabetes? Yari na ang solusyon sa problema mo. Gabi lang kay Elsie Toledo. Ang sobrang monitor na nanay Elsie sa Purok Villa Lourdes. Pahanokoy. Tami ako advance, happy birthday, November 14. I love you, Nak. God bless, Action Bry. Nga ang tanan nga napatay lawangon mugid. Ano man? Ang tanan nga napatay lawangon mugid. God bless, Action Radio. Amo na gani, ambal ko hindi ko doktor, no? Nga ako ang balon nga ginlawag yo ang mga patay, way mo ginalawag ang napatay nga nabakunahan. Hindi ko ya doktor. Oh, I'm sorry gid, no? Si Bongbong Tibo na Balya Action Radio, okay gid Salamat gid sir. Bongbong kabalya samtang ara pa sa kabuhi, tani magrespeto sa iban kay indi kita ang naghimo sang kabuhi. Agi lang ang kabuhi sa kalibutan kag ang tanan may katapusan gid. Ati ga respeto gid kita. Amo nang hambal ko gani nga kun indi magpabakuna way gid problema, ha?
Kami naga-invite lang based sa mga eksperto again, no? Sa mga eksperto. No? Arniel Gonzalez, Action Bride, diri sa Thailand, halos guro tanan mapa-vaccine gid para madasig magbalik sa normal. Di subong pwede ka na makakaon bisan diin nga mall, sa mga train da, buses, taxi nga naga-operate, pero mask lang ta gihapon. Nga gihapon kag alcohol for safety. Okay, sige. Rochelle Polencio, Susana Raman, Bongbong Tibon, agi lang ning kabuhi bisan pa ang mga ara sa gobyerno. May katapusan man na ang oras nila. Ana Sinoro, sige. Salamat gid. Alakapa Nonoy Rudy. Sino? Noy, musta ka Noy? Oh, hindi ka na subong man kay kuda lugaw be. Grabe ga-monitor ka da. Salamat. Di ka subong sa home site or kundi ka nga lugar. Oo. Nabutang na gani actually sakay sa partidibla sa Bible. Nabutang da sa Ginoo. Hambal niya buligan ta ka pero trabaho ka. Di ba action il rey no? I will help you but you need to work. Na. Tapos tiko na mo sinambal niya kung gusto nabutang mada pangamuyo kita nga madula si COVID-19 pero dapat may precautions kita sa aton kaugalingon. Check to man actually ray no. Tistingan mo lang sige kala pangamuyo da tapos way kay mo ya pangontra da sa vaccine. Matapikan ka gid ya pero kon ga pangamuyo ka na may precaution ka pa, may bakuna ka da or may health protocol ka like for example alcohol tanan sigurado ko si COVID-19 malikawan tagid no with the help of our Almighty God no. Sige, si Mila Paternal, good evening, Sumbray, watching from Mount Carmel Village, Barangay Alihis. Alright, sige. Salamat gid no. May kabilot kay Nunoy Rudy gali mo nga lanoy. Ala ka pa, di pa Nunoy ka Rudy ka gali Sige. Wala COVID Kurap nga mga opisyal ara. Pabakuna ka na noy, why? Mga senior ko noy bakunahan na. Sige, mga commercial ko danay 8:52. Ikaw na ginapamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radyo Pagkolon kag Negros anon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon
sandigan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agpasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaing Kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupot si Aksyon Brian Morgan. Why pa naman ang mga booster shots mga kaksyon-arya ang may ara na sang booster shot iniyo sa aton sining lawas kag pampamakod sang immune Sige, tapuson ko na na yung panglawag ang ibang diriho kay may nagkalabilin pa nga mga mensahe sa mga gabi. Good evening, Sumbray. Gamonitor kami diri sa Purok 1, Barangay Naga sila Carlota, Siri Mercy, kag Boy Salmorin Dolor Catino Esther, kag Carlos de los Santos. Si Attorney Jan Orola ganiho, nagamonitor man sa aton dira siya sining opisina. Action Firing Line.
Purti mga poster subong ni Attorney Jan Orula kit anta sa mga kwan ba kilid-kilid sa mga dalanon dis Negros Occidental. Papili gobernador no. Bayang gabi Action Bray, ilihog lang ko tamyaw sa tanan nga gapamati subong taga Tabayag kag salamat gid na. Ati sige salamat gid sa inyo ano. Para sa akon presidente ang padalaganan ni Inday Sara Duterte. Action Bray, daw bulubudlay garo magpresidente siya, sino abi ang wahigon niya dira sa duha. Hambal ko may ara lakas si MD nga nagpapili mo nga hindi kilala. Ti basi didto, manang hulat-hulaton naton. Action Bray, may gabi gusto ko ya vice presidente lang si Sara sa kay Bongbong Marcos The best gid nga tandem nila nga duha. Bongbong BBM Sara. Action firing line. Star Mayo, Action Bray, kanami gid bala kong tanan makapabakuna nga daw di na tuman. Makapabakuna nga daw secured kagid ang tanan nga may panaming na. Am I right, Action Bray? Let's stay positive and happy and cause isa lang life naton. Thank you and God bless. Salamat. Dennis Richard Tiboroma, yes, Action Bray, kita kuman mga poster ni Attorney Jan Orola sa Pontevedra. Kuan ni subong galinaptan na ning poster niya sa bugos nga Negros Occidental, no? Alaka Panonoy Rodi Araman naga-monitor. Salamat gid no sa inyo tanan-tanan nga pag-monitor subong nga gabi kanami patanerat sada pero oras ko do hindi na magtugot pa. Action firing line. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa sa dugang pa nga mga balita. Ini naman sa Action Brian Borden nga pasalamat gid maghilibati kitabwas sa mamanggapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action